sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, siya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-4 ng adlaw sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto nakachibog na kung wala pa pag-amat-amat na kay siguradong sigurado para solve ang kinanglanon sa aton sining nga tiyan ang paniaga ta importante gid ini no dapat hindi gid magkalipat ang ato sining nga mga kaaksyon sa may mga paniagahon sa wala pa paghimos na mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man nga ginatamyaw ta sang malipayon lang nga udto ang ato sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod kag kalakip man sa Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Sige ang pagdonar sa ato sining nga mga kaaksyon pagdulong sang bulig sa lubos nga nalisdan sa lubos nga napiktuhan sang bagyong Odette sa Southern Negros. Amat-amat man nga ginaamat-amat man sa aton sining mga electric company pero may mga portion pa diri sa Bacolod no nga sa gyapon ligom-dulom pa until today mga kaaksyon. Grabe no, grabing halit mga kaaksyon. Sa aton sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Negros mga kaaksyon sa oriental side nga bahin sa aton sining isla sang Negros. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan and Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon namon sa kanginan. Kamusta kamo dira kabayon ta nga ox lang ang aton sining mga kaaksyon sa sining mga inoras. May mga pila ka areas nga nagdeklara sang lockdown, no? Iban siniti may yara sang pila ka mga gin-consider
nga mga lugar na nga ginpatigayon sa bugos nga pungsod Pilipinas. Mas maayo na lang diri sa Negros Occidental kag bugos nga Western Visayas kay manubo ang kaso, no? Parte sa sining Omicron variant ni sang COVID-19 diri sa Bacolod, kaina na kabaton sang text si Aksyon na Brian Morden sa Aksyon Hotline nga nangin negatibo na kagamat-amat ng regayo yadtong isa ka kaso diri sa syudad sang Bacolod nga taga Pampanga pero may nakapangasawa diri sa syudad sang Bacolod. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa pinaka-latest man nga reports gikan sa Office of the Civil Defense o OCD Western Visayas, ang pinaka-latest nilang report nga 49 ka mga residente sa Negros Occidental ang confirm nga napatay during sang paglaslas ni Bagyo o death bala last December 16 based ni sa latest figures nga ginrelease ang Office of the Civil Defense o kon OCD Regional Office 6. According sa OCD 6 mga kaaksyon ng data nga nakuha sa management sang dead and missing cluster sa idalom sang Department of Interior and Local Government o DILG Regional Office 6 49 dire included ang 21 nga reported sa Sipalay City kag 12 naman sa Kabangkalan City. Ang iban sining na-record sa Moises Padilla may 3, San Carlos City, Ilog, Candone, Kawayan may tagduha, kag Bago City, La Carlota, Binalbagan, Isabela, and Manapla nga may isa mga kaaksyon nga napatay. No? Ang kalabanan dre nga napatay bangod sa nalumos, bangod sang flooded nga mga lugar, mga kaaksyon, kag naigo sang natumbang nga mga kahoy. Ang 14 still missing pa as of this broadcast time. Bangod ang 14 sini ka mga persona, duha dire ang sa 12 dire ang sa syudad sang Sipalay, isa naman sa Kabangkalan kag isa sa Candone. Mga kaaksyon amo nang reported missing mga kaaksyon. Kag 59 ring na injured mga kaaksyon, 56 diri ang sa Sipalay kag duha naman sa Moises Padilla kag isa sa San Carlos City. Last December 22 ang pamilya nga nagkilala initially 12 ang casualties sa syudad sang Sipalay ang nakabato na sang burial assistance nga tag 10,000 pesos gikan sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD Regional Office 6 mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, tugangan talang inakaroon mga kaaksyon sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay? Balita ni Aksyon Marlon Hinovia, Cadiz City kag Sipalay City, 0 active cases na sa COVID-19. Kabayuntang nga wala lang sa magtuhaw, no? Magapadayon nga 0 active case ang Sipalay kag Cadiz, no? Diri si Gob Lacson nagasalig nga magapadayon ang pagnubo sang kaso
Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Councilor Inoy Novero magasapol subong nga udto sa Quarantine Center Action Team sa posible isolation facility para sa Omicron variant. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eden Aboso, Pamilya Hukson nga nagreklamo sa isa ka miyembro sang Police Station 9 nga nagpalupok sang armas lutang nakigariglo riyas magapatigayon sang moto proprio investigation. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Brian Morden sa siyudad sang Kabangkalan tulan sang amay nga nasapuan matapos ginpatay sang iya sining nga bata. Kag ganban mag-aumpisa sa Enero 9, mayangot sa 2022 nga election, kapulisan sa probinsya nakahanda na. Samtang balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Eden Aboso, 95% sa mga PDLs na bakunahan na. Himata sa mga PDLs, sige-sige na ang pagbisita sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga balita sa siyudad sang Cadiz. Siga balita ni Aksyon Roger Gotib, siyudad sang Cadiz Skeletal System. Ang pagtrabaho sang mga empleyado sang siyudad gindula na. Samtang sa unang distrito sang probinsya, 1.6 million pesos nga ayuda sa mga apektado sang bagyong Odette igapanagtag sa mga pumuluyo sa banwa sang Calatrava. Dalon ina dugay-dugay ni Aksyon Nelson Patinio. Samtang sa balita naman sa ikatatlong distrito, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, Comelec checkpoints magasugod sa Enero 9, ganban iga-implementar sang kapulisan sa ikatatlong distrito. Samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, Pilipinas liwat nga ginpaidalom sa high risk sa COVID-19. Subo man niyo, PNP Chief Carloso nagpositibo sa COVID-19 mga kaaksyon. Subong ning adlaw. Bulacan, Cavite, kag Rizal ginpaidalom sa alert level 3. Kag positivity rate sang NCR nagtaas liwat sa 34.7% suno sa Octa Research. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Tapos ipadala lang mga mensahe ninyo kay tirahon ta na karon pag may time diri sa aton sining pagpangalagad. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sa Aksyon BBB mga kaaksyon. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Martes, January 4, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 14 kag 3 liwat 14 and 3. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita. Ilang ha kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta. Sa kay Jocelyn, Ana Sinoro, Gian Resisio, mayong pagpamati lang. No? Kag Jolly Militado Patrimonio, kay Emma Yanson, Georgia Gargasiran, Reggie Bigot, Alohipan, Ledesma Pirolesa, Humalumina, Krat Ramirez, no? Toto Daragire, Vincente Herbulario, and Genevieve Pahilanga, Helen Isko Sarita, Edwin Pantaras, Gian Resisio, Noel Omania, Jocelyn, sa kay Roan Miles Aligin Gurone, Ochida, no? Alfredo Liginan, Amado Ladua Jr. kag Ana Sinoro. May lang nga pagpamati, no? Likewise sa ibang panaton nga mga kaaksyon, daligid lang kay ilang taon ta diabi kung mayari pa Alfredo Liginan, Amado Ladua Jr., Martin Gonzales, no? Salamat gid Jose Herson Lapinig Hunyo and sa kay Madam Georgia Gargasiran, sila nga shout out lang sa mga kores, sa mga kulites, Dennis Richard Tiboroma kag Jonathan Pudding, no? Salamat gid Madam Georgia Gargasiran. Jolly Militado Patrimonio, Aluhoy Pan Ledesma Pirolisa, may lang nga pagpamati sa pamilya Ledesma sa Barangay Kansalungon. Isabela ni siya, salamat gid, no? Elvera Hilogo sa Granada Heights, Charito Heights, Barangay Granada. Sorry. And J.R. Mainit Rihon, Amado Ladua, Marlene Diaz, Humalumina, naman siya, si Vincent Herbulario, may lang nga pag-monitor Vincent Herbulario. And sa kay Vanessa Mayo, no? Salamat gid Vanessa Mayo sa 50 stars nga ginpadala, no? Kairos Flaque, may lang nga pagpamati sa bilog kuno nga Negros Occidental. Salamat gid Kairos Flaque. Jocelyn, may lang nga pag-monitor. Tamiyaw ko lang happy birthday sa akong bana si William Dispoho. Salamat gid William. Salamat gid William. Salamat gid Jocelyn. Happy birthday kay Sir William Dispoho da. And sa ibang panaton nga mga tagpalamati, salamat gid. Sige karon dugay-dugay mga kakson. Bong iban tapos tamiyaw nagtalikod lang. Way gani ka siling nga yes. Bo yes. Kita man di kay magic ay ga hamboy siya sa kuno nubo na lang siya. Sige lang okay lang na siya Sige, daligid lang mga kakson na standby yan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Donate. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Donate. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Donate. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Donate. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Cantong kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras, mga ka-aksyon. Standby na aksyon na Eden Abuso sa patrol. Life extension coffee mix sanay kita, no? Kaya ang life extension coffee mix Sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. 95% sa mga PDLs na bakunahan na. Himata sang PDL sige-sige ng pagbisita, mga ka-aksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Sa patrol, Aksyon Eden, Action Rex, 95% na sa mga persons deprived of liberty sa Western Visayas ang nabakunahan kontra COVID-19. Pero kay Bureau of Jail Management and Penology Regional Spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio, ang nabilin niya 5%
amo ining mga PDLs nga bag-o pa lang nakumit sa ila sining nga pasilidad apang ginatinguhaan na sa ila sining nga mga personnel nga nurse nga mat-amat naman sila nga mabakunahan. Dugang pa, antes ang Pasko, ginpahanugutan na nga makabisita ang mga fully vaccinated nga himata sang PDL. Sa ginalauman ni Duhilio, nati sige-sige na ni Aksyon Rex, kung mapabilin sa Japon sa alert level 1 kag 2 sang COVID-19 ang mga lugar diriman sa Region 5. Ang importante dang kutob nga may mga himata sa sulod na magpabakuna na kay hindi ka mangguro ka visit direction din kung di ka bakunado, di ba? Dapat fully vaccinated deduction rate yung first dose pa lang hindi pwede. Kasi naintindihan taman nga ginaputikpahan Manila ang mga PDLs man sa sulod kaya hindi yan dali makapagwa. Kagang mga guard naton din? Oo, sila ginagakay may mga personnel para sa Western Visayas. Actually, consolidate patod ni Attorney Duhilio, may pipila pa ka mga BJMP personnel na active cases yapon sa COVID-19 pero wala na yung action rights sa active cases sa mga PDL. Amo nang gina-extra halungan din nila. Kasi amo na na pasalamat man ang mga himata to sa ila kung ano palambot ng ganit sa pagpasalamat. At least after almost 2 years, action rights nakita na nila personally ang ila sini na mga himata. Pamatiyan natin si Attorney Jairus Anthony Duhilio. Actually, before sang Christmas, so gintinuan gid sang atong regional office na granular opening, no? Ang tawag natin na granular opening of jails for purposes ng non-contact visit. Kay actually makasulod sila pero hindi sila wala man gyapon contact. May barrier, so pero at least maka-istorya sila, no? Manang na ang makita nila personal ang sitwasyon, oras ang ilang mga konsusulod. Ang kuan lang galing sina dapat alert level 1 and 2 lang na areas. Tapos ang visitor amuman dapat halin man sa level 1 and 2. Balita rin sa patrol, ang ka-aksyon yung aksyon ginaboto mga ka-aksyon, hindi man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eden Aboso, bulog nga ginadulong sa life extension na super ni Aksyon na Eden Aboso, no? Ang life Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials. Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, ini may kang tanan sa palayag ni Councilor Inoy Novero, magasapol subong udtoho sa quarantine center action team sa posible isolation facility para sa Omicron variant. At least bisan paano wala man o kung may ara man, preparado lang ang syudad mga kaaksyon.
Garing kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Action Rex, subong nga udto ang green schedule ni Councilor Renesito Nevero mayara sa nga face-to-face nga pagsinapol po ang mga miyembro sa Quarantine Center Action Team para i-identify Action Rex diri sa Bacolod City ang mga public school nga nagaserve nga quarantine center nga posible butangan Action Rex ang Omicron variant nga mga kaso diri sa may Bacolod City. So according kay Councilor Nevero, mga subong nga udto base ongoing na ang nga pagsinapol. Opo da kan City Health Officer Dr. Edwin Miraflor, upod man si CDRRMO Head, Dr. Ana Marie Pornan na Action Rex, abuman ang City Engineers Office. Gain pahayag din isang Konsehal Action Rex, nga kaangay na Santos sa Sumag National High School. Nga mo na siya before ang designate sa nga nag-umpisa pa lang ang Delta variant Action Rex, nga kung may Delta, diri sa Bacolod City nga makaso, dito automatic ginabutang ang mga Delta positive tubtub na makarecover kag hindi na infectious Action Rex. This time, same sa gihapon sa quarantine center action team nga may aragid lamang sang designated nga mga quarantine center. Ngayon kaso por sa Action Rex nga madugangan, hopefully hindi, no? Na may mga Omicron na case pa nga ma-detect diri sa Bacolod City, dira sila ipahamtang nga tubtub nga makarecover sa COVID-19 Omicron variant ang sa kapasan Action Rex. Pero daw, why naman subong del no daw mo lang tong isa, pero daw okay naman to kung isa to? Yes, makalig na sa Action Rex nga fully recovered, pero may advisory lang ang Department of Health nga additional 7 days nga hotel isolation na tubtub Action Rex nga bla ang mangin okay na gid siya nga kondisyon daw nga symptomatic siya tubtub sa nga matinion na wala sang symptoms nga ginabat siya Action Rex. Sa mga daw late lang to nga nagwa ang resulta sa genome sequencing nga ari na siya diri sa Bacolod City naka hotel isolation sang nag-abot ang resulta sa genome sequencing. Pero pag-abot sang resulta from genome sequencing to naka-isolate pa sa gyapon sa hotel, di ba? Yes, naka-isolate sa Action Rex kay mga non-Bacolod resident ni ang 38 years old nga OFW nga tiula man diri sila yung Action Rex nga balay, no? Diri sa may Bacolod City, no? Kay do naga-dorm ini sila. Kagati mo na wala din siya nakahalubilo kung mag-Action Rex sa publiko, no? Wala siya nakapadulong sa ibang mga lugar, kundi rekta siya sa hotel, isolation Action Rex sa kagtubtub sa sininga matinion. Okay, kag stable lang niya sininga kondisyon. So according to kay Councilor Novera Action Rex, mo na yung mga gining pasira mga quarantine public school, automatic mo nga liwat nga pagabuksan in kaso gid man nga may mga new cases kita diri sa COVID-19 kag kun may. Pero ano nga mga lugar ning gin-recommend for isolation facility ni sa Omicron variant ni Action Dale? May listahan ka Action da? Rex ang may gin-identify ang QCAT kaya mo pa niya nila sinigin mitingan subong nga udto kaya naman si Engineer Loben Sibalyo sa City Engineers Office kay one Action Rex nga sila daan mo temporarily ang mga public school nga nag-serve nga quarantine center gina-rehabilitate ini siya sa City Engineers Office pag in kaso nga may mga surge sa COVID cases kag kun may ano man ang mga variant dira Action Rex ginapahamtang ang mga cases para at least wala hindi magsalalamo sa original nga strain ng COVID-19. Nga mga eskwelahan to nga ginpamtangan sang COVID-19 patient to ginbuksan na nila. So for Action Rex, wala pa. Kay nagapabilang sa gihapon nga tinubo ang COVID-19 na cases. Kaya kung manotis man natin sa record sa DOH Region 6. What I mean bala, ginsudlan to sa mga teachers na? Ang iba na Action Rex, agin temporarily closed. Kay wala pa man sa physical, na face-to-face classes. Kay ina pa man Action Rex, ang mga classroom na gina-utilize po kay ang quarantine center natin sa mga public school, gina-identify na siya sa City Engineers Office, sila nga Bulig, kay sila ini ang nakahibalo kung dapat ang kayon, ano dapat ang rehabilitate, kaglayo Action Rex sa pumuluyo ini nga mga public school. Ano ang tingog ni Councilor Renesito Nevero? Isolation team kay Dr. Miraflor, kay Dr. Pornan, sa atong detailed official si Mr. Calde, Mr. Galimba, kay Engineer Loben, si Balyos. Pitingan na mo na, pero ang ato niya quarantine kag isolation, basta isolation kung positive, may kita na ready.
whether or not for Omicron lang na sa or whatever, isidihan na mo na karon kay Omicron man na o hindi, coronavirus magyapon. Okay, amo na sa meetingan pa namon karon dugay-dugay. Virtual meeting niya to ini? No, face to face kami. Amo lang palakayon niya ba sa Omicron? Oo. Ang aton quarantine. Well, tanan nato nga ready nagligad, ready ginaya para magamit. Pero may ginpang close kita kay nag-reduce ang kabayang numbers ang positive. Ginpang close naton para nga ang aton mga personnel naging pang-assign da magkapauway-huway man. Pero kung kinanglanong ganito naman na sa tingog ni Bacolod Councilor Renesito Novero karon sa hapon na makolba kita Councilor Novero kung may mga list of school na nga gina-prepare ang QCAT Action Rec since ongoing pa man ang ila sini nga pag sinapol subong nga udto. Report alin sa Bacolod City Hall ang Aksyon niyo. Aksyon Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa nga abon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Way man na nagakaulugan nga maglala ang kaso. Importante nakapreparar ka lang bla ng way mo gina-expectar bla gatuluhaw ining mga animalis nga mga kagaw-kagaw ni. Ay nano. Dapat nakapreparar lang Way man na siling ginakakugmatan ginasang tanan, but ang Kamara or Congress subong ginpaidalom sa lockdown. Matapos nga may pilato ka mga empleyado sa Congress nga positibo sa COVID-19. Ginsira nila kay ginpaidalom sa lockdown ang Kongreso as of this broadcast time, mga kaksyon. Sa mga kaksyon pwede ba lang nga maghubi ng Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Aksyon Marlon Hinavia, mapakapitolyo kita. Ini may kang tanan sa Cadiz City kag Sipalay City, no? Zero active case. Mayo nga balita ni para sa mga kaksyon kay way na sang COVID-19 sa mga lugar ngini. Go Blackson nagasalig gini nga magapadayon ang pagnubo sang kaso. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinavia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Kung hindi maayo ang balita sa bahin sa National Capital Region kon NCR bangod sa liwat nga pagbutsog na naman sa kaso sa COVID-19. Good news naman na diri sa Negros Occidental bangod nagasigi-sigi ang pagnubo sini. Nagmay pilanan sa ka mga local government units sa kon LGUs nga waay na sa aktibo nga kaso sa COVID-19 o kon zero active case na. Kung pasihan pa ang map nga gina-post sa masabi sa Provincial Incident Management Team
ay madabo-dabo naman nga mga LGUs ang may single digit na lamang nga active cases. Pero ang may ara sang zero na gidya, way na gidya sang kaso among syudad sang Sipalay nga subong nagatutok na kung paano makabangon bagod sa halit sang Bagyo Odette. Ang zero active case man ang syudad sang Cadiz as of kahapon ni siya. Sa Enero 3, no, ang Cadiz City may ara sang 78 ka mga nagkalabatay kag may ara sang total nga 1,827. Now si Governor Bong Lacson nagsiling ang kaso sa pagabugusan nga probinsya may ara na lamang sa 177 as of kahapon din siya, January 3, 2022. Kag good news pagid kay wala sang nagdugang sa kanabuon sang mga nagkalamatay. Now, sa datos sang PIMD nagapakita nga ang may mga single digit na lamang, kung tuta lamang nga mga active cases, Kawayan, Kanduni, Hinubaan, Manapla, ang Sagay, Escalante, Tubuso, Silay, Talisay, Ibi Magaluna, Victorias, Morsha, kag Bago City. Ayara sang double digit nga nabiling nga kaso, jutay na ba na sila, Moises Padilla, Calatrava, Binalbagan, Himamaylan, kag ang Banwa sang Ilog. Karon sa hapon, ginalauman nga may posible nga mayara sa LGU naman nga pabalo nga ma-zero naman nila sa ding active case. Labi na iningin pang mention naton nga mga ara na lamang sa single digit. Kung nga bulan sa Enero, dako ang paglaom ni Governor Bong Lacson pag sige-sige di kag malabot ang zero COVID-19 province. Yari si Governor Bong Lacson. I think we should double time to reach our herd immunity this month. No, I don't think we can. I think we're down. We're 172, 178. No, yeah, it's really the numbers are good. No, the numbers are good, but this is before Omicron, so we'll see what happens. So timing ginihambal ni Gov Lacson kamante ang target nga malabot ang ginatawag nga herd immunity sa bulan sa Pebrero. Base sa bulan naman sa Pebrero, wala na sang kaso sang COVID-19 ang bugos nga probinsya. Ang kaaksyon lugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Heruya. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, laboton ka sang amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Marlon Hinovia, reporting live dira sa Kapitolyo Provincial. No? Matapos ang balita sa Kapitolyo, kadtuan ta si Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update niyo kay may actually mga tulan na lang nakutkutan sang mga otoridad naton. Angot sa sining amay nga nasapuano bali ginikanan matapos nga ginpatay ini sang bata ang amay nano gid ang pinakarason nga ginpatay gid sang bata ning iya sining amay no kag ganban mag-umpisa sa Enero 9 may angot sa tuig 2022 nga eleksyon, mga kaaksyon. No? Ma-start na sa pitsa 9, mga kaaksyon. Domingo na ngadlaw sa bugos nga Pilipinas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaudan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Sa detalye sa ning balita, Aksyon, Brian. Aksyon Rex tulan na lang sang masapuan sang Pumuloyo ining isa ka may nga ginpatay sang ya anak da sa may Purok Badyang Barangay Kamingawan syudad sang Kabantalan kahapon sang hapon. Ining biktima Aksyon Rex ginkilala sa kay Leonardo Binigay 50 anyos kagang ya sining anak na suspitsado ginkilala naman kay Miguel Binigay 25 anyos na nagatuyo sa nasambit nga lugar. Sa
Investigado Action Rex ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang hepe sang Kabankalan PNP, nakitaan ining bangkay matapos nga may ara sang bayo sa sinanga lugar Action Rex. Kagin putkot nila ini, kadidto na nasapwan ining mga tulan sang ining persona. Kag dira man mismo ang anak nag-ako, kahapon man lang siya nag-ako Action Rex, nga siya ang responsable sa pagpatay sang iya sininga amay sa paglampos gamit ng maso Action Rex. Maso gingamit niya sa provide invention kan DNA igo kag sekreto niya ining ginlubong. So nahitabo ini sa nagliligad pangabulan kay mga anom na kabulan nga ginpa-record ining nasambit nga pagkadula sang iya sininga amay, pero hipos-hipos gid lamang ini siya, kagahapon gid lamang ini siya nga nag-ako nga nasapwan nga ini. Dugang padri ni Cruz nga ang pinakamotibo sining nasambit nga krimen nga akig ining suspitsado sa amay kay masami ini nga ginaaway ang iya sining nga mga utod kag ang iya man sining nga iloy Action Rex. In short, may mga personal sila nga inaway pinamilya tubtob nga wala na siya makagwanta kag amo ning ginhimo niya nga pagpatay sang iya sining nga amay. Ang suspitsado sa sining nga mga tinion yara na hunong sa hospital kay kahapon tuyo sa kuntani nga magpanginmatay sa pag-inom sang hilo. Sino ganing suspect, Action Brian? Ang ngalan sang suspitsado Miguel Binigay Action Rex. Okay, pila edad gani? 25. Ang biktima si Leonardo Action Rex. Pilang edad ni sa amayan ni? 50. Sus. 50 Action Rex. So, ara ni sa subong sa hospital kay kahapon tuyo sa puntani magpanginmatay, nag-inom siya sang pesticide o kunhilo. Okay. May lang kay na kwan pa natabangan tiara sa ospital kag sunod diri sa kay Cruz ang hepe nga paabuton pa nila kung ano ang mga desisyon sang pamilya kung magapasaka bilas la kun kaso o kung hindi kay ti pamilya Action Rex. At saka iba ng personal natin dito para tuloy pa yung report. So pagkakot nila doon, nakita na nila ng mga Pangulo kaya ang isang ito si ang kilala na si Leonardo Binigay. 50 anyos, military army at dito man sa Barangay Kamingawan. So upon learning that na solid natin platform yung kanyang release, so skinito lang to investigation susugin ito si ang iyang mata na si Binigay na Action Rex person sa palayag ni Cruz angot sini. Sa wala tulatod pa kay harap sa ospital ini nasambit iya nga suspitsado. Samtang sa ibang nga balita sa Nokpo, ini Ron 9 formal na nga implementar ang Comelec Ganban, ini may koneksyon sa palabuton nga eleksyon sa 2022. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Abigail Dunasco, ang spokeswoman sang Nokpo, nga magapatigayon sang random nga checkpoint o konsorpresa nga checkpoint ang mga kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental kag ipatigayon ang ginatawag nga plain view nga paglantaw sa mga pribado kag pampubliko man nga mga salakyan, mga apat man ruwayda o kung duha ruwayda Action Rex. Magluwas sini ginpalayag nga ang tanan nga mga nagadala sa armas luthang lisensyado man o kung hindi dapat magkuha gid sila sang exemption sa ila sini nga armas. Kung ikaw ini may angot ni sa nagahilapit nga election, Action Brian? Yes, Action Rex may connection ni sa election 2022. Sa ano ni matapos gani? John ano? Sa pagkatapos ng election, Action Rex. Okay. Pagkatapos ng election mismo sa bulan sang Mayo or may extension pa nimo. May extension pa Action Rex mula naglawig gini siya. So may mga utod kita nga may mga armas kita nga ginala mga pribado bla nga may ara sa mga lisensya ini. So ang lisensya nga ara subong sa ila hindi
hindi na siya mabaton Action Rex. Dapat magkuha pagid sila sang exemption pagid nga pwede nila mabitbit ini sa panahon sang kumilik ganban. So magpakig-angot lang sila sa kapulisan kag kumilik mismo kung paano nila makuha. Pero laban-laban siguro may mga exemption either politiko siguro at least may limit lang. Limitado si Action Rex kay like for example may armas kaya kiti may permit lang isa dala-dala mo lang for personal consumption. Hindi ka man involved ini bisa gobyerno kung ano ka nga negosyante abido wala man isang threat sa imo, hindi ka man pagtagaan Action Rex gina-kwan Manila gina-verify Manila kung kinahanglan kay gintagaan bala sang exemption o kung hindi Action Rex. Amo man nang panugyan ni Donasco para iwas dinakpanay sa sining plaboton nga eleksyon. Yari si Donasco angot sining. Ara do sa we coordinate with the COMELEC as always when it comes to this situation na magsa-start na nga ang ating ganban. If I'm not mistaken on January 9 until June 8 po iyon. So magkakandak tayo ng checkpoints and as always we will be doing the visual search or plain view search na ginagawa naman natin all the time. And given na they were already informed na may ganban na, so civilians na hindi nakakuha nung exemption, parang exemption na pwede silang magdala ng baril is mapipilitan kung i-confiscate or hulihin po sila and dalhin sa pinakamalapit na police stations. Ma'am, yung may mga lisensya, ma'am, kailangan pa magkuha ng exemption yun? Yes, of course. Even given the fact na meron ka ng lisensya or meron ka ng license to possess and carry firearms outside your residence, still meron pa din mga exemptions itong exemption nga na tinatawag natin. If it's proven talaga or na pagbigyan ng PNP and COMELEC na at risk talaga and para talaga sa safety mo and security ang firearms, then you will be pagbibigyan ka. Pero Action na sa kanang porosyon sa palayag ni Donasco angot sini. Pahapunan tadi ko malambot na Action Rex medyo masako-sako pa ang San Carlos City Police Station. Sining isa man ka amay man Action Rex so pinatay man isang anak niya sang pagsugalaw gid sang bagong tuig dito sa syudad sang San Carlos. Amo na mga balita gikan sa Nokpo, Action Brian mo rin nag-report mga ka-aksyon sa din kaban nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon sini balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Ginaksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang sa dugang pang mga reports, daligid lang kay tirahon taniyan ay may Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
account kunin ang imo account, imo responsibilidad. Account kunin bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kunin bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kunin kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kunin kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kunin batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kunin isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kunin. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ayos, sige namyaw tanay kay Marie Bibing Baligwat Ladjo, may lang pag-monitor kag Dennis Richard Tibor Roma, no? May lang pag-pamati then sa kay Jovi Monares, Mary Grace Eugenio Fermin, and Jorilyn Lihero. Si Jocelyn hambal si Jorilyn, gandang tanghali po. Gusto ko po sana paabot sa nanay ko nga aking panawagan kung sino mo naman po nakakilala sa nanay ko na si Virginia Lihero, nakatira sa Barangay Canusa, Pulupanda, Negros Occidental. Sir, pasuyo naman po, ako po anak niya si Jorilyn Lihero. Okay. Sige, sa kay Madam Virginia Lihero, kung nara ka sa Barangay Canusa, Pulupandan, ang imo sining nga bata nga si Jorilyn Lihero, nagapangita sa imo, no? Palihog lang may contact number dire. Sige. Ayos, dit lang paglawago nun kay base ko ni textmate kanila, no? Diyan resisyo, may lang pagpamate. Rona Rihida Chaba, ga-monitor si Tatay Tidi upod Tatay Tidi Rihida upod Crisostomo family. Salamat, gid, no? Pelton Lipora sa Poroxabis, Barangay Villamonte, Rochelle Folincio Susana, Idilaos, kag Nana Isabel sa Victorias, Cherlyn Sarnais, and Lorna Diligencia, Mr. Milili Oligo, no? And sa kay Rolando Diaz Laksinto, lihog lang ko tamiyaw sa Laksinto, Diaz, Arco, Pilayo, Sumilier, Derasa, sa Sitio Nalupan, Barangay Binubuhan, Bago City. Mayo lang ang pagpamati, no? Rolando Diaz. Si Mr. Milili Oligo, live sa Bani Cafe. Ay, matahom nga kape. Sa Barangay Tangobda, Bani Cafe, no? Lulia Tarusan, salamat gid. Dara sa Corner Gatoslao, San Sebastian, no? Kagawa Dimbong Jocampo, Diding Alojamento, sa kay Madam Virginia San Antonio Alpenda sa Celine Homes, Gamonitor, no? Tomas Bronyola, and Barrio Garay. Salamat gid, no? Thank you gid. Ayos. Sige, ang iban sini pakarunantan lang siguro, no? O sige, daligin lang mahatag tanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Aksyon Radio.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang
nanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslaro nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagpasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasimbangwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:52 ng aton oras kay Christine Minies Villalobos may lang pamati no kay Sir Gary Amerila may lang monitor sir. Thank you gida. Sige. Kadtuan tanang balita gikan sa Bacolod City Police Office Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa pamilya Hukson nga nagreklamo sa pulis nga nagpalupok sang armas lutang. Nakigariglo ko no, ti Riyas magapatigayon sang moto proprio investigation. Proti ginaksyonan man gilayon ni Major John Giliba ang ining kaso dira sa iyang pulis, no? Sa police station 9 ni na-assign mo ining isa ka pulis. Kadtuan tanay si Aksyon Eden Abuso, parte sa sining development sang kaso. Okay, according sa report nga nakainom pa tong pulis. Ay, parte. Sige. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol mga kaaksyon Aksyon Eden. Action Rex, nakig-areglo na ang pamilya Sandaya Alex Hokson nga una nagreklamo sa police station number 7. Batok ini kay patrolman Jeric Pangaliban matapos nagpalupok sa armas luthang las 2 kainas ang kagahon sa barangay Alihis. Suno kay Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla na nagbalik sini nga aga si Hokson sa estasyon. Kag nagpalayag nga hindi na lang siya magpasaka sang kaso nga grave threat
pagbatok kay Panganiban apang suno kay Bonilla ti magapatigayon iya sang motopropyo investigation ang Regional Internal Affairs Service kag mga tubang ini sang administrative case. Kon motopropyo investigation ni nga himuon sang Rias ni ti ang pulis hubog. Ti kung nagpanaya sining ito ya accidental firing to kay pag kung pagbutang niya sa gatilyo sa kwani sa may holster niya nga naglupok ang armas lutang ito kay sining niya pag sokbit siya man ang gunos ang armas ito naglupok dayon. Oo, pagbunot dito ko Aksyon Rex. Pero ti hambal sang mga tagreklamo nga pinalukpan gid sila makadua ka bisis, di ba? Oo, pero ti sa ila to ni Sir Bonilla para maklaro na lang gid ang tanan, din pa idalo ini siya sa kainas ng aga sa paraffin test kag ti ato na gindala na sa crime lab sa Nokpo upod man ang iya sining armas luthang. Pero samtang padayon ang investigasyon, balik man sa duty si Panganiban sa police station number 9 matapos ang 18 oras nga reglementary period dira naman sa police station number 7. Pero ti hulaton to danay nga ma-process sa crime lab ang iya sining armas antes ibalik kag padayon man ang investigation. Ang kun disarmahan isa sang iya nga hepe. Yes, Aksyon Rex, temporarily pa kay giato sa crime lab ang iya sining armas mo. Oo. Kay ipaydalo pa na sa investigation kag ti ongoing man dayon ang investigation pero naga-duty lang sa gyapon kay sa patrolling ni sa mo na assign nga section sa police station number 9. Kag ti ambal ni Sir Liba gani mabuot lang man ni siya nga police kun tani galing may mga miscommunication kag may mga misunderstanding ng Aksyon Rex kay ginaligar to ni Hokson nga nakibot na lang sila yang ginlagas ni sila ni Panganiban sa kay Panganiban naman nga side nagasinggitan kuno may nagasinggitan paglabay sang Wigo. Ti amo to ginsunod niya kay base kuno nagapangayo sang Bulig. Galing kay ti kung sibilyan ka man bituod lagson ka sa may pusil ti madalagan ka man ang gid man eh. Ti ang problema kay why man saga uniform? Ano yes, sa off duty ni sa? Off duty siya Aksyon Rex. Wala siya duty. Pero ti ginamanduan man na sila nga dalon Manila ila armas especially sa subong wala pa man banning mo. Oo, kay kagati initiative man bala niya man as policeman nga abi niya may nagapangayo Bulig knowing nga alas 2 so daan sa kagahon Aksyon Rex mo. Curfew man. Tipo ti upod gatong sakay sa salakyan tong sa asawa ya? Kag mga kabataan. Kay allegedly naman suno sa biktima hambal niya kay Sir Bonilla nagbakal sila kuno bulong diri sa may Corazon Doctrine. Klaroho naton pahayag niya sang pulis ha? Pahayag ni sang pulis kay ginistorya ya si Hokson Aksyon Rex mo. Kay wala na to kagina pag abota kag ti na istorya man mayo ni Sir Bonilla ambal niya halin di sila sa regional office nagbakal bulong kag mahapit ani sa convenience store sa Alihis adis magpuli kay taga DC3 sila mo. Mahapit sila tani sa 7-Eleven da kay mabakal pagkaon. Kay ipamangkot man mo kung may ibalik man bala in kaso sa ila ni Hokson Aksyon Rex city curfew violation man sang city ordinance naton galing kay ti most probably masulod siya sa valid reason kay nagbakal sila bulong. Amo na ti pero nag-areglohan ay naman to ya galing kay ti tungod nga may indiscriminate firing mga tubang yun sang investigasyon ining si Patrolman Jeric Panganiban. Pamati naton si Captain Elmer Bonilla. Yes, actually din no kagina di ang ang biktima together sang suspitsado nato nga pulis nagstorya ni sila mo regarding sa natabo kagabi. So sunod sila nag-come up sila sa agreement nga daw hindi na lang sila mag-file kaso. Ugaling lang kay bisan pa nga ining complainant hindi mag-file sang kaso ang ato na regional director sa Rias nagtawag sa aton kagina nga makandak sila sang multiple investigation in relation sa alleged sa pagpalupok sa aton police which is to determine kung nga nagpadukpok siya o kung anong rason nga gingabot na gid niya armas nga sa muna kagabihon kag nag-create grave threat in the part sang mga biktima kag pamilya
kag kuan ining alarma dira sa area sang Barangay Alihis. So sa part naman sa kapulisan diri sa Police Station number 7, ginaprepara nato ng mga dokumento sa relasyon sa pag demeanor sa aton pulis. So Balitalin sa Bacolod City Police Office, Section Iga na boto mga Aksyon, hintaman sa Pinas, labutong ka sa namon balita at servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita ng Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mayo lang nga pagpamati kay Madam Liberty Benitez Obaldo sa Eastham 4, no? Kag kay Barrio Garay dira sa Barangay Pandanon, DSB. Sige, kadtuan tanay balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters sunahon tanay sa syudad sang Cadiz. Kay Aksyon Roger Gotib Skeletal System sa pagtrabaho sang mga empleyado sang syudad gindula na, no? Meaning balik na sa normal siguro. Aksyon Roger Gotib. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rekin na dula na ni Mayor Mading Escalante ang skeletal system na pagtrabaho sa mga empleyado sa gobyerno. Sumugod ini kahapon base sa isa ka memorandum order number SGA number o kon SGA-003 2022. Ini siya ang memorandum order nga rekomando sa restoration sang full operation capacity sa tanan nga mga empleyado sa siyudad sa Cadiz. So, sa alkalde nga sa subong renewal naman sa mga business permit kag subong man ang kinahanglanon ang mga puwersa sa mga empleyado sa full operation kag ginalakip man diri nga rason amo nga zero cases na ang siyudad sa Cadiz ko na kabahin sa COVID-19 ang paghahambalan. Subong renewal sa business permits natin. And dako-dako na siya na volume sa transaksyon kakatabo sa ating syudad. So, ipakamayon natin na ibalik natin sa full force ng operation sa City Hall. For that matter, kay isang January 1 ng gabi, intunyuhan ng ating syudad, no? Gin-announce ni Doktora Ibanez na zero COVID case ng ating city. So mo ini mga pila ka mga rason nga ginbasihan man agod nga mabalik na ang full force nga pagtrabaho sa mga empleyado sa local government sa siyudad sa Cadiz. Pisar sila sa gyapon nagkapabilin ang executive order number SGA 059-2021 dated of November 5 kang tanan nga mga wala pa iya sa gyapon na bakunahan nga mga empleyado dapat nga mag-secure sa ila sini nga negative RT-PCR test sa ila sini nga gasto, kaugalingon nga gasto ang pagpatigayon sini nga dapat i-present nila agad sila ang makasulod sa ila sini nga trabaho. Sulo sa kay Mayor Maling Escalante, ako nagkaso gitman, wala tayong ginapangayo tungod may Omicron variant karon na narin na sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, posible nga magapaparahog man siya sa pariman ko nga executive order based sa kung ano ang guidelines nga araman sa National IETF. Report gikan sa surad sa Cadiz sa aton mga aksyon sa diin man kamo sa Pinas. Lambuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa 3 oras sa aksyon. Aksyon Roger Gutib sa report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Life extension na vitamin D3 anay, no? Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. First District kita, 1.6 million pesos nga ayuda sa mga apektado sa bagyong Odette iga panagtag sa mga pumuluyo sa banwa sang Calatrava. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex matapos ang paglaslas ni Bagyong Odette sang tinalikdan nga tuig kag nagbilin sang tuman kadako nga kalitan, ang banwa sang Calatrava. Aksyon Rex ang nagalukar sang 1.6 milyones pesos nga financial assistance o kuna ayuda sa mga napiktuhan nga mga pumuluyo sa nasambit nga banwa. Ang banwa sang Calatrava, Aksyon Rex, ang mayara sang 336 ka mga totally destroyed nga mga puluyan kagkapin 1,000 nga partially damaged sang paglaslas ni Bagyong Odette sa nasambit nga banwa. Ginapahayag ni isang gunang member Kylie Anieba Palma, chair sang Committee on Finance and Appropriation, ginaprobahan sa ila sini nga committee hearing ang nasambit nga kandidat bilang ayuda sa mga napiktuhan ni Bagyong Odette. Dugang pa sini nga ang mga pumuluyo nga ang puluyan sini totally destroyed ang makabato na sang 3,000 pesos kagang partially damaged ang makabato naman sang 1,500 pesos bilang ayuda gikan sa banwa. Yari ang dugang nga pahayag ni Councilor Palma sa interview sa Aksyon Radio, Bacolod. Yes, sir. The last time na nag-meeting with the local chief executive, na-identify nato na may ara na lang ta more or less 1.6 million available budget for calamity. So as agreed by the body, ang totally damaged na mga houses, makadawan sila 3,000 and sa partially damaged nga mga houses, 1,000 each. So sa motion na Rex ang pahayag ni Councilor Palma kagadugang sini ang iya sini nga pahayag nga 1,000 each sa kada partially damaged. Sunod sa iya nga ginapahayag ni Mayor Marilyn Era kahapon lao nga nagaliwat ang ila sini nga pag-alokar sa nga budget instead nga 1,500 pesos makaton kung 1,000 pesos makabato na ang mga pumuloy nga partially damaged ang 1,500 pesos. Gikan diri sa banwa sang Calatrava nagareport Aksyon Nelson Patinio. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas labotong ka sa among balita kag serbisyo. Kasama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Nelson Patinio. Kadtuan tanang balita gikan sa ikatatlong distrito. We have Aksyon Art o kung Aksyon Arlo Ticar, no? Comelec checkpoint magasugod na sa Enero 9. Ganban ni ga-implementar sang kapulisan sa ikatatlong distrito. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye, Aksyon Arlo. Ina-Aksyon Rex ang ginpahayag sa ato ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati, ang Chief of Police sang Silay City Component Police Station sa isa ka exclusive interview direkta sa iya sinitalatapan kahapon sang hapon sang inyo siningalagad. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Pitati nga ang PNP kag Comelec ang magapatigayo na sang ila checkpoints nga magasugod sa Enero 9 tubtob sa bulan sang Hunyo diin igadungan man ini ang implementasyon sang ganban sang mga kapulisan sa 3rd District area ilabi na sa siyudad sang Silay.
Sa karon may ara ng activation sang Joint Security Patrol Center sa siyudad sang Silay, kag ang kada adlaw may ara gid nga mga checkpoints sa tagsa ka mga designated area, ilabi na kon magasugod na ang bulan sang kampanya sa bulan sang Pebrero sa bahin sang nasyonal kag sa bulan sang Marso sa bahin naman sang lokal. Ginpahayag pa ni Police Lieutenant Colonel Pitate nga wala sang area nga ginakonsiderar nga hotspot sa siyudad sang Silay, apang ang mga nabukid nga barangay ang ginakabig sang Silay City PNP nga areas of concern bangod ginabisitahan ini sang mga rebuilding NPA. Dugang pa ni Police Lieutenant Colonel Pitate nga sa subong nagapabilin nga under control ang mga nasambit nga area bangod sa presensya sang Regional Mobile Force, Provincial Mobile Force kag sang presensya sang Bravo Company 79th IB Philippine Army. Ang mga katapo sang men in uniform kag ang pila ka mga authorized personnel nga may license ang exempted sa gun ban. Sa dugang sini Aksyon Rex, yari ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Abot na ang election period, no? This coming January 9. So may mga coordination meeting kita with our election officer and other Aksyon Rex, portion lamang inasang pahayag sa ato ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang Chief of Police sang Silay City Philippine National Police. Report nagikan sa siyudad sang Silay. This is Aksyon Arlotica reporting, mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Arlo Tikar sa balita. Ari sa mga kaaksyon ta, ini makabulig ni ka sa constipation. No? Balukang constipation is a mother of all diseases, mga kaaksyon. Ariyo, Evergreen Herbal Capsule. Ginatanay ta sa inyo, gintingo bininga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ini. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account kuning.
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga kasiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 22 ang aton oras diri sa aton sining nga pangalagad kay Rodora Syoko, may lang nga pamati Rodora Syoko, no? Paringala na bales gali dira, may lang nga monitor, no? Sige. Mga kaaksyon balantayan, hindi gid man subong guro balantayan na until January 15, no? Kay bangod sining pagtaas ang kaso sang COVID-19, nagdamo pagidang nagpositibo ho nga medical staff mga kaaksyon, ha? Dito na iya sa Luzon nga mga ospital, ilabi na sa Metro Manila, no? Base sa report sang Gat Andres Bonifacio Medical Center sa Manila, 50 ka staff sini nga infected sa among virus, no? Suno kay Dr. Ted Martin, Hospital Director, ini ang ginkabangdan nga
kuananay ginpasiraan ay ang ila sining emergency room kag laboratory para sa ma-disinfect ang mga nasambit nga mga lugar, no? Kag ang Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium sa Caloocan City naglabot sa 163 ang COVID-19 positive nga naka-admit mga kaakson. Ti suno sa kay Dr. Alfonso Pamaran Jr., Medical Chief, Medical Center Chief 2, 26 sa among numero or kadamuon ang mga hospital personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Grabe, no? Daw hindi basta-basta to sa Luzon, pero ti diri sa aton pangamuyo lang ta. Kadamuon sang mga kaso is moderate, no? Kag may 5 critical dito sa among bululngan sa Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital, no? Ti ini ginpayag nga ginsiraman ang ila sining outpatient department services and emergency room nga naga-convert ini bilang COVID-19 ward, no? Nahibaluan nga ti sa 19 ka mga empleyado sa ang ospital ng Malabon positibo din positibo sa COVID-19. Kag kalakipan ng 16 ni nga nagpositibo man sa National Kidney and Transplant Institute kag 11 naman sa Center of the Philippines, mga kaakson. Grabe, no? Sige lang basta diri sa aton steady polls lang mga kaakson. Kay ti basi dito sa Metro Manila kag maumpawan man ini sa pila ka adlaw mga kaakson, no? Kabay pa nga diri sa aton hindi lang maglala kay kabudlay mga kaakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kag sa mga kaakson ta nga pamati subong adlaw mga kaakson, no? Mayara sang mga ginalantaw naman nga bagyo nga magasulod sa pungsod sining tuig 2021 para sa ibalo sang tanan. Ining mga bagyong ini, ambot yun sinong mangin mabuot diri sila, no? Bagyo Agaton, Basyang, si Kaloy, si Doming, Esther, Florita, Gardo, Henry, si Aksyon Henry, ari pa diyo, galing kay Henry lang ni ngalan, Henry, no? Inday, si Inday, ari pa si Inday, si Josie, si Carding, si Luis, Maymay, Nining, Obet, Paing, Queenie, Rosal, Samuel, Tomas, si Umberto, ari pa, si Vino, si Waldo, kag si Yayang, kag si Zene, no? Amo na mga kaakson ang mga nakalinyada nga mga bagyo sa tuig 2022 nga mag-agi, no? Kabayon ta nga magkalatunaw lang ini sila, no? Hindi na sila magsalipa ka lambada bla kay kabudlay katama ini mga kaakson. Ay puwerte. Sige, kag ti gina-report lang sa inyo mga kaaksyon ari pagido sa siyudad sang Talisay mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Subo man niyo kay ginkuga kag ginlampusan sang bato sa ulo nga nagresulta sang kamatayon sang 76 anyos nga lulo kay muan ini mismo sang anakya pila ka minutos ang nakaligad kag nagsulod ang tuig 2022. Ang insidente na tabo ini sa Sitio Bukbuk, Barangay Concepcion, siyudad sang Talisay, no? Kag ang biktima ang nakilala ni sa kay Romulo Espinido. Ti samtang ang suspect nga kaugalingon niya sining anak ginkilala naman sa kay Julius Roy Espinido, no? 33 anyos, lunsay mga residente sa among lugar. Sunod rin sa initial nga investigation ni Lieutenant Marlon Vincent Buenaflor
Deputy Chief sang Talisay City PNP nagreklamo kunong bata nga si Espinido sa iya sining nga amay nga galain ang pamatsyag ti rason nga masahe kaginhilot sang amay makaligad ang 20 minutos Enero 1 na mga kaaksyon kuga kuno sang suspect ang iya sining nga amay kaginlampusan sang bato sa ulo. Nakita pa sang mga residente sa lugar ang insidente kaginpunggan ang suspect nga ginhingagaw dala sa Talisay Health Center ang biktima apang gindeklara nga dead on arrival mga kaaksyon. Sige kasubo maning balita no. Ay oo. Sige kailangan na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad kita-kits kita buwas mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon BBB kay kagawad kay Imbong Jo Campo may lang nga pamati kabay pa nga hindi lang magdamong Omicron virus diri sa aton gani man kabay pa isa lang to okay naman ang pasyente subong why naman sang dapat nga kabalakan kabay pa nga hindi na magtuga pa sang kahadlok diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod. Why na ta time nagagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas. Laboton ka sa ngamon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod.